Ginlamon sa kalayo ang balay sa Sitio Rizal, Poblasyon New Washington, Aklan. Ginapalagyahan sa pamilya Santiago ang Ancestral House. Madasig man nga nagresponde ang bombero pero bangod makitid ang iskinita, napudlayan sila nga mapalong ang kalayo. Hindi pa mapatod kung anugid ang gintunaan sang sunog. Isa lang sa ginpasalamatan sa mga residente nga wala naglapta ang kalayo sa kaiping nga mga puluyan, pati na sa malapit nga gasolinahan. Wala makontrol sa lalaki nga ini ang ginamaniho nga motorsiklo kag nagbunggo sa nakapark nga bulldozer. Natabong aksidente sa barangay Palaka, Valladolid, Negros Occidental. Halos naipit ang ginamaniho sini nga motor sa porsyon sang heavy equipment. Maswerte nga wala mapuruhan ang driver kag nakaagom lang sang minor nga mga samad sa tuhod. Gilayon na ginbulong ang lalaki sa naagom nga pila sa iyalawas. Luwas na ini sa katalagman. Opisyal na nga nagsugod ang mga aktibidad sa Binirayan Festival. Nagligad nga Biyernes ginpatigayon ang parada sa mayor nga dalanon sang San Jose, padulong sa Freedom Park sa Kapitolyo Provincial. Nangin kabahin man sa nasambit nga parada ang mga linay kang antike, mga malahiganti nga ginporma nga tawo nga nagarepresentar sa mga dato kag mga tribo nga nagpasakop sa street dancing. Ika-43 na katuig nga pagsaulog sang Binirayan Festival, isa sa ginadagsa nga festival sa Western Visayas. Madinalagon na ginpatigayon ang Binanog Festival sa banwa sang Lambunao, Iloilo. Ika-15 na katuig nga festival nga nagapida sang kultura sang Panay Bukidnon. Mayor nga ginasuksok nga panapton sa mga nagapasakop ang Kimuna kag Patadyong. Sa sulod sa isa ka semana na narisari man aktibidad ang ginhanda sang Lambunao, ilabi ng adlaw sang tumandok. Highlight sang festival sang Disyembre 14, halos tanan nga nagpasakop nakasuksok sang Kimuna kag Patadyong ang mga kababainhan, samtang kamisa chino naman o barong sa mga lalaki. Ginaduso ang ordinansa sa banwa nga himuon ang Binanog Day nga Patadyong Day.